Sa Bacolod City, grade 9 student patay matapos makuryente samtang nagabulig sa nagapamanday sining amay. Mga mataas ang biktima ginareklamo ang wala gilayon nga pagresponde sa barangay. Yaring balita nga aton gintutukan. Wala untat ang paghilibiro Joel, isa ka panday matapos sa kuryente kay napatay ang bata nga si John Mark samtang nagabulig sa amay sa ginakayo nga balay sa Purok Lawayan, Barangay Banago. Kay gobra kami, sige sugo ko sa nga mangutot kabla ka lambre. Tiway ka magkabalo nga may open wire. Ti na kuwansa na kurente sa dumako galing abot lang sa sangkuyap ya. Grade 9 pa lang 18 anyos sa biktima. Ikalima ini sa anom ka mag-ululutod. Mapisan ini butangan nagaserbi bilang helper sa iyamay. Ginareklamo sa pamilya ang pigaw kapag responde sa barangay kahapon. Ginsakay na lang sa tricycle ang biktima. Agud kuntani mahingagaw sa ospital apang wala na matabangan. Depensa ni Kap, gubang ilang rescue vehicles. Ang Banago, isa ka thickly populated area sa Bacolod City, ang wala sa kaugalingon nga ambulansya. Iway na kami sa lakyan. Pero hindi siling hindi kami mag-rescue sa ila. Obligasyon sa barangay, maserbisyo giman sila. Kay nakita niyo man, naway guma. Sunod pa kay Mijares, ginapabot sining tugaan ng ambulansya ni Congressman Greg Sataya. Samtang, sunod sa staff ni Mijares si Yvonne, hindi kuno matuod nga nagpabungol-bungol ang barangay sang nangayos ang tabang ang pamilya kahapon. Kinkater man sila sir pero galing kay te, wala kami may mo kay gubamon nga salakyan. Nagpasaling ang barangay nga maging operational ang tatlo ka rescue vehicles na ginagamit sa rescue, kalamidad, kag COVID response. Upod, Kirinal Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.